Nadula nga daw kaangay sang bula. Si July Mendoza, 31 anyos, samtang ginabulong sa Iloilo Doctors Hospital. Bangod sa igo sila sa dugan tugas sa pagkalutang sang Hulyo 11 sa Barangay Boulevard Molo. Kag wala man lang nagpaibalo sa mga personal sa taratapan, bangod diri siya ang ginreklamo sa Molo Police Station. Sunod kay Police Staff Sergeant Mark Chan Suganab ang investigador sang kaso nga sa petsa 30 sa Hulyo. Nagreklamo ang personel sang ospital sa ila talatapan. Bangod gulpi ng dalagyo si Mendoza sang Hulyo 24 kag may balayran pa nga 57,716 pesos. Depensa sa pamilya ni Mendoza nga iniya na lagyo bagod nagapangita lang sila sang kwarta agud ibayad sa ospital. Kato yung personal sang Iloilo Doctors Hospital sa Amon sang pizza 30. Okay. Nagpa-record siya nga sang mga alas 6 ang gabi sang July 28. Nadiskubrihan nila nga ang ini nga ton biktima nga ila pasyente dito sa Doctors Hospital nag-abscond. Ginpayag pa ni Suganov nga sang Agosto nagpadurong himata ni Mendoza sa police station kag nagpasalig nga bayaran ng bill sa ospital kag desidido man magpasaka sang kaso patok sa sospek kag nagtiro sa ila himata. Matandaan mga K5 nga si Mendoza ang ginlutang sa dughaan sa nga mismo man lang abyan nga si John Abrososa kag suno kay Kapitan Sigurd Villanueva sa lugar nga ini ang naga-intra sa droga kanasalan nga nag-aasit sa pulis. Balita nagikan sa Distrito sang Molo. Ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News Up. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.